Amo ta kon Arlene. Amo Arlene tamalan niya dali lang i-search ko bala. I-search sabi sa mga name sa mga bagyo da kay para mabalaan tabla ko ano ang masunod kung may bagyo ginman no. Pero actually ang kuan bala ang LPA ning low pressure area ara lang sa Tayasan ha. Hindi si Arlene si Agaton. Si Agaton. Lain guro na iya nga bagyo namin. Agaton. Lain guro na nga bagyong namin niya. Pero basta ara na sa kuan ara sa Tayasan, Negros Oriental ha, ang Yes. LPA no. So balik tapos ni Agaton si Basyang. Araman si Kaloy. Kaloy. Ang balantayan tani ang Henry. Ay amo na mo baskog na mga kuan no. Tasi wala. Sige, sa kay Maria Ko, mayang agaman sa imo, kay Marcy Rumbinas Junio. Good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo dra, greetings to you. To Minnesota from the Philippines. Good morning. Good evening na guro sa ila, no? Or good afternoon. Sakay Mary Grace Gingging Arroyo. Ging mga agadra sa imo. Daw New Jersey ni si Gingging mo no. Kagay Remia Garcia sa Barangay Pahanukoy. Good morning man. Oy vlog gagwa din comment sa akon nga kwan ho. Sa imo cellphone? Sa akong cellphone. Ay bakit? Liwaton ko naman ni ganit law. So sila to kay tamyaw mo? Si Gingging Arroyo. Gingging Arroyo, do idea gingging sa ako niya. Mary Grace Arroyo bla. Mary Grace. Si Mary Grace na siya, ang ngalan niya. Si okay. Gingging na siya. Sa dason siya, si Erla Vega. Yes, ang Reyna sang Zumba. Reyna siya sa Zumba. Reyna na sa Zumba, kaya ang prinsesa da si Dolores Miranda. Opo disla mo. Out na na sila. Opo na sila sa Zumba. Tigaling kay si Gingging Arroyo, ato na ya sa Amerika. So well siya. So, kasi dito siya mazumba sa Amerika. So kung mag-Zumba ka gali, daw pwede ka kapa-Amerika. Muna nga Zumba ka na. Kasi palang makapa-Amerika Zumba ka man. instructor sa Amerika. Sige, good morning man kay Erla Vega. Araman si Sir Edwin Pineda. Yes, good morning. Sir, kay Juancho Alvior. Yes, Mike Aga. Si Miss Mary Grace Arroyo, San Diego. California. Sa San Diego, sagali. California. Wow. Kumusta ang weather da, Miss Mary Grace? Namin na dayang weather ya sa budo. Sige. Bawdo ato ka to ba no? Ang sa California, yan namin giman ang weather ya sa California ya. Di ba kay dragado ka mga beaches na daya mo, di ba? Namin na dayang weather ya. Wednesday Morales, morning dra sa inyo sa Sampaloc. Standby sa mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginapangabay sang Power Watch sa pagpanguna ni Winnie Sancho. Ang labor group kag No to Excessive Authority Alliance of Dissatisfied Consumers Movement Incorporated sa Union sang Labor Workers sang Seneco nga ipaiway ang pagpatigan sang strike kag sabaylo ipaydalo mga issues nga kinahanglan talakayon sa National Conciliation Board kag National Labor Relations Commission. Sunod kay Winnie Sancho, iniagud mapabilin ang industrial peace so man hindi na madugangan ang problema nga ginatubang sang Seneco kag hindi man mabutang sa lang-alang ang mga empleyado nga makabaton sang notice of termination kag mawad-an pa sang mga trabaho. Dugang pa, ginapangabay nila sa Department of Labor and Employment nga ipasulod sa voluntary arbitration o kung compulsory arbitration ang away sa tunga sang Union kag sang Seneco management bangod kun magpatigan sang strike, hindi lang ang relasyon nila ang napektuhan kundi pati man ang serbisyo sa mga konsumidor.
Gintawag ni Bacolod City Councilor Archie Baribar nga unfair ang suwestyon nga magpabakuna ang mga senior citizen antes ihatag ang ila 500 pesos nga social pension. Sa interview sa action firing line, ginpahayag sang konsehal nga hindi na kinahanglan pagapabudlayan ang mga senior citizen. Dugang pa ni Baribar nga sa baylo sini, mas maayo nga tagan pagtamod ang pagpataas sa social pension sa mga senior citizen. Una dre ginsuwestyon ni Senator Nancy Binay nga idungan sa pagbakuna ang ipaghatag sa pension sa mga senior citizen matapos obserbahan nga madamo sa mga ini o kung sa sini nga grupo ang wala pa nabakunahan batok sa COVID-19. Ginpahayag naman ni Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, nga parehas sa gyapon ang mga protocol nga patuman sa licensure examination for teachers on LET exam sa UNOR sa Enero 30. Hindi na ikaduha nga batch sang examination. Ang unang nga batch ginpatigayon sa naligid nga Setyembre 2021. Samtang gintala na sa Marso 27 ang ikatatlo nga batch kag Hunyo 26, 2022 ang katapusan nga batch. Sunod kay Sorongon, 894 ka mga examinees ang makakuha sang LET exam sa mabot nga Domingo nga adlaw. Dugang pa ni Sorongon, nagapabilin ang pulisa kung ang examinee hindi fully vaccinated. Kinahanglan nga magpaidalom sa rapid antigen test samtang vaccination card naman para sa mga fully vaccinated. Sa Biyernes, may face-to-face meeting ang Bacolod EOC upod ang Professional Regulations Commission kag UNOR angot sa LET exams. Dugay naman tayo nag-conduct sang licensure exams for teachers. So we are still carrying out the same protocol. So kung hindi ka fully vaccinated, so you simply have to present a rapid antigen test. Nga mo lang na. So doon buwan niya daw, ginpariho talaga sa travel guidelines na kung fully vaccinated ka, wala na problema. Kung unvaccinated ka, kinala niya mapresent ka sa rapid antigen test mga result. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Balik na sa pagtrabaho si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Umpisa kahapon ni adlaw Martes, pila ka adlaw nakaligad sang magpositibo sa COVID-19. Apang sunod ka Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, work from home anay si Lacson sa diin ginapadulong lamang sa iya puloy-an ang importante nga mapapeles nga dapat pirmahan. Dugang pa ni Diaz, may naman ang tingog sang gobernador bangod nag-ayo na ang mapag-ubos sini apang kinahanglan sa gyapon sang dugang nga adlaw para manumbalik ang kapagsik sang lawas. Samtang sa resulta sa RT-PCR test nagpositibo man sa COVID-19 ang duha ka close aides sang gobernador kag isa ka empleyado nga nakadetino sa Provincial Affairs Office. Sa karon, limitado sa gihapon ang operasyon sa Kapitolyo Provincial tubtob Enero 28 ka nagpatigayon sang skeletal workforce. He confirmed this morning that he's already fit to render and discharge the functions of his office. And he will be just under work from home arrangement. So I will be sending important documents for his signature dito sa iya, sa balay niya, where he is still trying to regain his full strength. Si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Sa mga dugar naton nga balita lokal, naglambot na sa 163,260 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan ni sang 1,037 kahapon nga adlaw. Sa sining bago nga kaso, siyudad sa Iloilo may hara sang 234, ang probinsya sa Iloilo 218, Negros Occidental 181, siyudad sa Bacolod 163, Capiz 142, sa Aklan may 61, Antique 23 kag Guimaras 15. Samtang isa ang bago nga napatay kag ang death toll karon yara na sa 4,763. Ang Western Visayas may 16,407 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Ginpahayag ni Bacolod EOC Executive Director Ang nga ginpabalo sila nga posible sa Marso 2022 pa maka-renew ang DILG sa pila ka mga contact tracers nga mag-augment sa Bacolod. Madumduman Disyembre 31, 2021 sang nag-expire ang kontrata sa masobra isa ka gatos nga contact tracers nga DILG hired kag nagbaton sang sweldo sa gobyerno nasyonal. Suno kay ang ginpabalo sila nga kun i-renew ang ini nga mga contract o kun contact tracers ini ang maganubo sang 10% lamang ang pagakuhaon. Dugang pa ni ang Bacolod EOC ang nangayo na sang bulig sa Philippine Army para magbulig sa contact tracing kasunod sa pagdamo sa COVID-19 cases. Wala pa. Ang latest yung ginambal sa amon is probably March.
March pa kuno, tapos it will be reduced significantly to about 10% lang of the current one. So kadako-dako gid nga bagay. Nangayo na kami bulig gani sa Army. Sa pagpahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang. Masobra 99% sa mga nabakunahan wala sa na-eksperyensya nga side effects. Samtang approval para sa antigen self-test kits ginahulat sang isa ka manufacturer. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa taon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita Christopher Belas, good morning sa imo sa Hinigaran. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning man. Liza Joy Ilon Amoroso, good morning Miss Liza Joy. Kay Arienho Delton, good morning. Sana, Sana di na umabot ang papasok na bagyong Arlie. Nabasa ko, Miss Nona, Dala. Ikaw lang na yung Aha, wait lang ha, kay, good morning liwat ha, mga ka-aksyon, kay medyo nagdula, dibing akon. Kay Sol Lama Barnatsa, good morning sa imo, kag sa pamilya nila sa Barangay Handumanan. Michael John Season from Purok Brotherhood sa Barangay Sumag, good morning man. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, thank you for the stars again send. Ang temperature nila is minus 40. Hello? Oh, grabe ba? Kibot man ta ba? Grabe Minus 40? Ha? 30 ba? Kalain. Sobra-sobra na na iyang katugnaw. Pero anyway, halong lang. Keep safe lang da. Stay safe lang da. No? Kay sa ilan ni Ma'am Van, kag ni Dr. Matt Mayo. Do nakibot ko pag siling ko. Kuhan ba? Ng 40 ba? Grabe no? Pero tinagin niya katugnaw. Kay Athea Kim Eriman, Che Zamora Morning Man. Kay Nanette. Ining si Marhen Bla. You remember, Action Doors? Yes, si Nanette siya gali. Ito lang ginawa mo na nga Tenena. si Nanette. Si Nanette gali. Rutsel Evangelista, maing agaman. Kay Elvira Hilogo. Kag Ray Baryoga, Amado Ladua Jr. Greet niya lang iya magulang si Dinia Ladua Cornell. Gamon turgid sa pamilya niya dira sa Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City. Good morning man kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Maing aga dira sa imo sa Bago City with Cielo Arevalo. Kag Excel Fay. James Prengrases, number 1 fan mo gini sa Excel Fable Action Doors. Ay, gali. Tani mamita da son si Excel. Kay wala ka tubi mo. Kay Ron Ron Arroyo. bala, ano pa na siya, mga 11 years old or 12. Andi, ko na siya. Gali kay 20 na siya gali. Siling ni Ma'am Romela. Kagataas. Siya, basta isungkod. Di lang kami hindi man. Yeah. Ron Arrohida Trava, good morning sa imo kag happy birthday liwat sa kay Tuto Butsok. Jean Buarom, good morning man classmate, kumare. Tomas Bronyola, kag Lisden Rojo. Ginapanawagan ng sister bala ni Ma'am Van nga si Mrs. Rodita Alvarez. Nagapanawagan siyang sister niya si Rodita Alvarez kay Herlim Mangiral Eso sa Silay nga magkanto sa balay ni Mrs. Alvarez. Magbalik kay 2 months na wala ka pa uli garenta dira. Garenta siya. Oo, wala siguro ka. Herlim. Bayan. Mas-share man to abi kay Ma'am Alvarez. Kung sino ka kilala da kay Herlim Mangiral Eso sa Silay. Kantuan lang si Mrs. Alvarez. Kag istoryahan. Ang tanan madala ina sa istorya. Okay? Kalay. Sa Hong Kong naman, 13 degrees Celsius. Ari na. Sige. I-confirm na to Action Doors sa Migot sige. okay ka na naton. Tawagin nyo kaya i-confirm. Wait. Okay. Ari na siya, ano?
Okay. Standby na? Sige, standby na kami. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress. Sa aton gali nga mga ka-aksyon bala sa pagpabatod pagid sa aton nga lawas batok sa mga pamalatian, ang life extension Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Department of Health nga 99.22% sa mga nabakunahan batok COVID-19 ang wala naka-eksperyensya sang side effect. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga 0.08% lamang ang naka-eksperyensya sang mild side effects. Kalabanan sa manabatyagan, amo ang sakit sa injection site, sakit sa ulo, pagsakit sa likod, kag pagsakit sa kamot. Nagahulat sa karon ang 31 ka manufacturer sa pag-aproba sa Food and Drug Administration o FDA sa ilang antigen COVID-19 self-test kits. Ini ang ginanunsyo ni Acting Presidential Spokesperson ni Cabinet Secretary Carlo Nograles matapos apruhan sa FDA ang abot Panbio kag Lab Novation Technologies COVID-19 antigen. Suno kay Nograles ang accreditation sang mas madamo nga self-administered antigen COVID-19 test ang makapaayo sa COVID-19 response sang pungsod. Sa idalom sang ginapatuman nga pulisa sang targeted testing, ang gobyerno nagahatag lamang sang libre nga RT-PCR COVID-19 test para sa mga individual nga may sintomas ng virus kag may exposure sa COVID-19 positive. Nagapabilin nga mataas ang hospitalization rate sa pungsod sa pihak nga mat-amat na nga naganubo ang kaso sa NCR kag NCR Plus areas. Sa pihak sinigin bahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga tungod mataas ang vaccination rate kag mga epektibo nga health protocols, madamo sa mga kaso ang nagapabilin nga asymptomatic, mild kag moderate. Ginaangot naman ni Vergere sa Omicron kag Delta variant ang pagtaas sa kaso kag utilization rates sa mga lugar sa gwa sang NCR Plus. Tubtob adlaw sang Domingo, 900 ka lugar sa naglain-laing nga bahin sa Pilipinas ang ginpaydalom na sa granular lockdown. Sa datos sang Philippine National Police, ang kadamuon ang gikan sa 700. Nibaluan niya sa Cagayan nga wala sadto sang granular lockdown. Sa karon mayara na sang 212 ka areas ang under restriction. May 330 ka lugar sa Cordillera ang naka-lockdown. 233 naman sa Ilocos, 106 sa Metro Manila, kag 19 sa Mimaropa. Sunod sa PNP, 2,557 ka individual ang
apektado sa granular lockdowns. Ginabantayan naman ang restricted areas ng 211 ka pulis kag 443 ka force multipliers agud masiguro ang seguridad amuban ang pagsunod sa minimum health protocol. Sa mga duga man naton nga balita nasyonal, sa pihak sang madamo nga kakulangan sa sabat sang gobyerno sa pandemya, nagapati si Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo nga masarangan ini nga buligan kun bululigan sang tanan. Duga pa ni Robredo, nakaibalo kita nga daw ginkibot kita sang pandemya, hindi lang kagula naton ginalauman nga amo sini kadako ang epekto sa aton apang sa karon. Madamo na sang leksyon nga nagiulaan, madamo na sang halin ini sa maayong performance nga mga pungsod nga hindi na naton kinahanglan pa nga mangapkap sa dulom pareho sang pagpangapkap naton sa tong 2020. Kung mapili bilang presidente sa maabot nga eleksyon, paghatagan sa atensyon ni Vice President Leni ang mga kinahanglanon sa trabaho, ikaayong lawas kag edukasyon. Ang pinakaimportante suno kay Vice President Leni, makontrol ang paglatnanay sa COVID-19 kag malikawan ang paglapta sini. Suno pa kay Vice President Leni, nga bisan anong nga pilit nga buksan ang ekonomiya kung hindi mangin madinlagon sa pagkontrol sa transmission. Pareho sang ginpahayag niya, magasaka panaog lang ang kaso sa COVID-19. Suno sa iya, sa pagsugod naman sila luwat sa ekonomiya, magasaka na naman ang kaso. So ang plano ni Vice President Leni, amo nga mahilway kita sa sining nga balatian ni kaduha, mahilway man batok sa gutom. Kag ang mas ekonomiya ang hatagan sa atensyon pagi sa paghatag sa trabaho, pagsiguro nga ang ika ako na palangitan yara lang sa piyak sang pandemya. Ay katatlo ang edukasyon. Suno kay Vice President Leni, nga ini ang pinakadako nga sektor nga dako ang halit sang COVID-19. Duha ka tuig na nga wala sa eskwelahan ang mga estudyante, gani mas kinanglan ang revolusyonary nga matikang bisan pa antes ang pandemic kag dako ang problema sa karon tubtub sa karon ang sektor sang edukasyon. Ginpagawa na sa Commission on Elections o COMELEC ang official ballot phase para sa 2022 national and local elections. May napulo ka presidential candidates, 9 ka vice presidential bets, kag 64 ka senatorial candidates ang kalakip sa official ballot. Ang presidential candidates sa final ballot phase ang Musanday Abelia Ernie, De Guzman Leody, Dumagoso Isko Moreno, Gonzales Norberto, Lacson Ping, Mangundato Faisal, Marcos Bongbong, Montemayor Jose Jr., Pacquiao Manny, kag Robredo Leni. Kalakip naman sa vice presidential candidates ang Musanday Lito Atienza, Walden Bello, Rizalito David, Sara Duterte, Manny Lopez, kag Doc Willie Ong, o kung si Kiko Pangilinan, Carlos Serapio, kag Vicente Soto. Ginapakita man sa final ballot phase ang 178 ka party list groups kalakip na ang nakasecure sang temporary restraining order gikan sa Korte Suprema. Ang nagapanguna naton nga mabalita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw Yes, good morning Nadra. Kay Lisden Rojo, sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Kay Lester Ray Benitez, thank you man sa ginsend nga 100 stars. Sa kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Dira sa may Libertad Public Market gali good morning dira sa inyo sa mga vendors naton dira. Kag sa Burgos Public Market mayang agaman sa mga kaaksyon naton dira sa Silay, Talisay, sa Bago, no, sa mga barangay diri sa Bacolod. Good morning kag thank you no for your continued support sa Action Radio Bacolod. Mike Batista kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Kag kay migo naton Melili Oligo, no? Sa dira sa kay Teresa Lina Hakayaw, good morning man. Kay Rona Rihida Trava sa may Valladolid. Sa mga kaaksyon natin dira sa Hinubaan, mayang aga, dira sa may Alagad Radio, good morning dira sa inyo, no? Kay Alagad Kevin Henry. Sa kay migo natin Awin Torres, good morning man. Sa Fukudamachi, no? Dira sa may Hinubaan. Kag sa mga kaaksyon natin dira sa Kawayan, damo kita dira mga mga listeners, no? Sa Kawayan, no? Kay Lisden Rojo, sa kuan sa gali sa Riyadh, Saudi Arabia. Good morning kuno sa familia Rojo dira sa Banwa sang San Enrique, no? Kay Ray Jantan Villalon mang agaman sa imo. Kag of course kay Miss Georgia Gargaseran. Kumusta kag good morning man. Sa kay Homa Lumena, dira sa may Gardenville subdivision mang aga. Kag sa kay Leo Talaban dira sa may Banwa sang La Castellana, good morning man. Sa mga tapo man sang Volunteer Probation Aids bala sang Parole and Probation Office number 1, good morning sa imo. Sige, so ambe hindi ni siya mo. Basing ining kaduha. Duha man eh. Ang sa kuan bala ang sa sa email. Wait lang ha. Check ko lang. Ayun na to. Nanadula man gani oh. Ay, dula man diyan isa ako no. May gina-check lang kami yung mga ka-action na. Hindi na taman, nadula di ako. Ada. I-check ko lang ha. Ini be. Ano na sa gani? Gani kita mo nagyapon be? Ha? Simplex. Oo, mo ba nagyapon? Ha? Kaya mo na?
Di. Dapriyom lang ni sila sa... Hara na. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga 41. Kag sa detalye, Balita International, ginumpisa na sang Pfizer-BioNTech ang clinical trial sa ilang bagong nga COVID-19 vaccine nga target ang Omicron na variant. Plano sa kompanya gamiton ini bilang booster shot sa mga bakunado na. Samtang 3 ka beses naman nga ibakuna sa mga wala pa na bakunahan batok sa COVID-19. Ginapaabot nga masobra 1,400 ka adults ang makigbahin sa trial nga kalabanan ang sa US. Una diri nagpahayagman ang US company nga Moderna nga plano nila nga umpisahan ang trials ng ilang Omicron vaccine sa mga masunod nga bulan. Sa negosyo naman, preparado ng pondo para sa fuel discount subsidy para sa mga manguma sang mais o kung nagapananom sang mais kag mangisda sa tunga ini sa nagasaka karon nga presyo sang produkto sang petrolyo. 500 milyones pesos ang napreparar din nga pondo sunod sa Department of Agriculture. Sunod sa kay Agriculture Secretary akon Undersecretary Ariel Kayanan, may basihan nga ginasunod ang ahensya antes ini nga himuon. Sa pinakauli nga records ng DA, naglambot na sa 13.3 bilyones pesos ang balor sa nahalitan sang Bagyo Odette sa agrikultura. Pinakadako nga kalitan ang na-record sa fisheries sector nga halos 4 ka bilyon ka pesos. Ikaduha sa rice sector nga 2.12 bilyones pesos. Bangod diri, ginpahag ni Agricultural Undersecretary Ariel Kayanan nga naghimo na sila sa mga plano para malikawan na ang ini kadako nga kalitan sa agrikultura sa mga sunod nga bagyo nga magaigo sa pungsod. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 16 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 5 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 57 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, naka-isolate sa karon si Cheska Kramer matapos niya nagpositibo sa COVID-19. Ginkumpirma ni sang iya bana nga si Dog pinaagi sa pagpost sa social media. Suno pa dire, tuman na siya nga nahidlaw sa iyang asawa. Madumduman sa tunakaligad nga adlaw, nagpost sa social media si Cheska sa diin ginkumpirma sini ang pagpositibo sa COVID-19. Sa balita naman sa patag sa sports, target sa Philippine Basketball Association nga padayunon ang 2021 Governors Cup sa una ka semana sang Pebrero. Ginpahayag ni PBA Commissioner Willie Marshall nga ini ang nanging resulta sa meeting sang PBA Board. Ginaulat na lamang sunod sa iya ang go signal halin sa gobyerno kag pila ka mga local government units para sa pagpadayon sang mga exhibition games. Pagatagan man sang PBA, ang kada team sang napulo kadlaw nga mayara sang exhibition games antes magabalik sa liga. Madumdumaan na nakanselar ang mga paghampang sa PBA halin sang ginpaidalom sa Alert Level 3 ang National Capital Region. Balita Espesyal! Energy! Action boy! Kag sa ating mga action, good morning. Duka sako. Gusto mo sa akin na aga. Yes, Sa ating aga, subong nga adlaw. Oo. Kadamos sang activity nga naga-arabot. Arabot. So, ara na nga. May bisita kita karon nga aga no? May bisita kita this morning sa aton sini nga pagpangalagad Action Doors, no? So sa aton nga balita special medyo standby lang anay, no? Standby lang ang balita special. Medyo mangin kaupod naton kay balo ka sa sining parte sa atong programa kung sa ginatingwa naton bala mga ka-action.
nga at least ang aton nga mga kaaksyon may ideya bla sang aton mga nagapadalagan nga mga kandidato, no? So karon nga aga Action Doors, mangin kaupod naton si Senator Jinggoy Estrada. Para nga may istorya ta siya. May balo ka may kwan siya mo, may kwan mo naman. May mga mayo siya nga mga kwan nga mga ginaduso bla para sa mga sektor sa nga mamugon, ang mga trabahante nga nagbalatian bangod sa COVID-19, no? Amuning nami, no? Sa mga sektor sa aton mga mamumugon o kon mga trabahador naton nga nagbalatian bangod sa COVID-19, ariho pamatiin yun isang Mayo kay may manami diri nga mga kwan, may matahom diri nga mga ginaduso, ginarekomendar, kag ginapanugyan si Senator Jinggoy Estrada. Of course, nabalaan niyo man si Senator Jinggoy Estrada. Anak ini siya ni Anay Presidente Joseph Estrada. Kag nangin senador man sa aton nga pungsod sa mga nakaligad nga matinuig. Kag kung madumduman ninyo, ining si Senador Jinggoy, ang iyas ni ginatutukan gid ang mga trabahador naton, no? Mga mamugon, especially ining mga overseas workers naton, kung ining mga OFW, overseas Filipino workers naton. Amo ni siya ang isa sa mga ginatutukan kag ang mga trabahador mismo. So nasalin na naton, may manami ni nga mga ginarekomendar kag ginaduso si Senator Jinggoy para sa aton nga mga trabahante o kon mga mamugon. So mga kaupon naton si amigo naton Senator Jinggoy Estrada, no? Senator, good morning po at kumusta po, Senator? Good morning po. Magandang umaga po sa ating mga kababayan dyan sa Bacolod. Good morning po. Yes, Senator, may balita po tayo na ganglaman din po kayo ng balita dahil kasama pala kayo sa slate ni dating Senador Bongbong Marcos at ni Mayor Sara Duterte. Ano pong reaksyon niyo dito sa pagkasama ninyo sa senatorial candidates ng tandem na ito po? Well, una ko po sa Duterte sa kanilang tiwala at support na binigay po na sa akin at malaking bagay po ito para sa akin. Kaya tayo lagi na natutuwa at nagpapasalamat. Opo. Senator, sandali po, Senator, can we call you back or can you call back, Senator? Medyo ang signal po natin hindi po masyadong maganda po pwede pong tumawag po ulit, Senator? Kasi po, okay po. Sige, salamat po. Medyo may gamay dutay kita nga problema sa signal, no? Sige, patawagon talang liwat si Senator. Okay, malin siya niya. Kaya malo ka na meet ko ni last time man si Senator Jinggoy mo sa isa ka event. Kaya daw ka post mo lang istoryahon no? Daw ka okay bala istoryahon bala si Senator Jinggoy. So ini amo ni aton nga chance liwat nga mangin kaupod naton siya para nga mas makilala naton ano pagid bala mga plano niya sne, no? Okay. Sige, gina-contact liwat sang staff. Okay na, ara na si Senator. Yes, Senator. Pasensya po ha, medyo may nagka-problema pong linya natin. Senator, na you were saying? Yun nga, ako po'y ako'y sa Senator Pamparan para Duterte. Madalas naman tayo sama sa ibibigyan ko ni Sara para kumustahin po natin yung mga lalo-lalo po yung mga bagyong Odette. Kailan lang. Sige po. Itong si Senator, sabi niya po, madalas naman siya sumasama sa karavan ng BBM Sara at talagang mainit ang pagtanggap ng mga kababayan natin kahit saan sila pumunta, no? Itong ating batikang senator na rin. At itong Senator, may tanong din po ako kasi nanonood din po ako nito, itong Jingflex po na programa ninyo sa social media. Alam mo po, sabi ko sana manalo din ako dito sa Jingflex na ito. Paano po ito, Senator, nagsimula itong Jingflex po?
Well, sinimula 2000 years nung nag-umpisa yung lockdown at ng tao ay mga tahan naka-lockdown. Kaya naisipan ko na mag-create ng account yung Jingoy sa account na sa pamagitan ng live show na yon. Doon po tayo namimigay ng konting ayuda sa ating mga kababayan. Noong nag-umpisa nga ako mga 100 ng aking mga viewers, mga ganun. So ngayon, mga 15,000 up to 20,000 na yung mga live viewers. At meron po ako segment doon, yung siya panajing, kung saan ay yun ang nagiging daan para sa mga kababayan natin na nangangailangan ng mga medical assistance. Opo. Mga nagkakaroon ng mga chronic diseases like mga renal failure, mga puso, mga may diabetes, at kung ano itong sakit na inaabot na sa akin. Opo. Palidihin ko natin parang last episodes na ito, last 2 episodes na lang tayo dahil pasok na rin itong kampanya natin sa February 8, ano po? Yes, so last episode na mamaya, may gabi at sabihin nadalas po ng day. Hindi na lumabas dahil campaign period proper. Opo. Sige. Senator, nabanggit niyo po ang medical assistance. Alam niyo po, ito ay isa sa pinaka-importante na itutulong natin sa ating mga kababayan, itong medical assistance po. Alam niyo naman ang sitwasyon natin ngayon sa bansa, sa ilang kababayan natin. Now, nasa balita po na may panukala po kayo na tutulungan ang mga empleyado na nagka-COVID-19 kahit pabayad yung sick leave nila. Ano po ito, Senator? Interesado po ako dito. Nagka-COVID ka, may sick leave ka, pero tutulungan pa rin sila. May panukala po kayo tungkol dito, Senator. Well, yes, totoo po yan. Noon ako nagpapasalamat sa Department of Labor and Employment. Umihimok sa mga private latag o pagbalangkas ng mga tawag ng paid isolation and quarantine leave program. Ako kami ng mukhahi ko ang bibigay ng tulong sa kanong magagawa upang makakuha ng ayos na solution sa ating hospital. Yes, I think tama po yung Senator na sa mungkahin ninyo na magbigay tayo ng tulong o kung makakuha ng maayos na serbisyo sa mga ospital po. Lalong-lalo na po kayong Senator, may problema po tayo ng konti sa PhilHealth. Ito pong panukalan ninyo. I think laking tulong po nito. Alam niyo po dito, alam niyo naman po siguro na dito po sa Western Visayas, especially po sa Iloilo, ang mga private hospital po doon, parang hindi na tumatanggap ng mga pasyente hindi na tumatanggap ng PhilHealth. So malaking problema po. But hindi lang dyan sa Iloilo dito mismo sa Metro Manila, marami na rin mga hospital dahil lahat sa ng PhilHealth o minsan nga hindi pa nababayaran. Opo, oo. So ito pong panukala po ninyo, sana po manalo kayo sa Senado para po itong pagbigay tulong sa mga apektadong manggagawa natin, especially mga ordinary workers po natin. Laking tulong po nito kung sakaling magkasakit po sila. Yes, so talagang malaking tulong po ito. Talagang tayo mag-aakda ng mga panukalang batas na yung makakatulong sa ating mga kababayan, lalo po ang manggagawang Pilipino. Opo, at alam ko po, nakaka-relate kayo si Senator Jinggoy, ito pong mga tinatamaan ng COVID-19 dahil po kayo parang recently tinamaan din po kayo. Cool. Mga 2 weeks ago ay tinamaan din po tayo ng COVID-19. Buti nga sa awa ng Diyos ay mild symptoms lang yung tumama sa akin at sinisipon lang ako nun. Pero alam ko yung takot at nakakaroon ng mas trabas ng ating una magpaan karamdam natin na dumaan dyan ay natin i-paid ay natulong ko nagawa
COVID Yes, so, upang makabalik at makabalik ng mga trabaho. yes, importante po yan. Importante po na makabalik kaagad sila sa trabaho dahil po ito yung part ng ekonomiya natin. Nagpapatakbo rin ng ekonomiya natin itong mga ating mga ordinary workers po. At dapat masiguro natin na mabalik, agarang paggaling ng mga manggagawa para maka-rebound naman po ang ating bansa sa sitwasyon natin sa ngayon. Pero ito po, Senator, maraming naapektuhan ng COVID-19. Kung makabalik po kayo sa Senado, ano pong plano niyong gawin para sa problemang ito po, Senator? Well, sa po tayo sa sulong na nasawag na lockdown ayuda. Lockdown ayuda po. Health versus control. Nadadik na naglalay tiyakin gastos sa mga medical lalong-lalo mga tertiary specialized hospital tinatawag. Opo, importante po yan. Ang importante po dito sa panukala po ninyo, itong word na abot kayang gastos po. Yun ang importante doon, abot kayang gastos. Kasi alam naman natin hindi lahat kayang gumastos mo sa ospital. Pero itong abot kayang gastos. Affordable medicine. Yes, affordable medicine, affordable hospitalization. No? So, Senator, labis po tayo nagpapasalamat sa tiwala. Ito pong tiwala ng ating mga kababayan sa inyo. May iba po tayo sa nakaraang surveys. Pasok po kayo, napasok sa Magic 12 po. Di po ba? Sa mga surveys, nandiyan kayo sa Magic 12. Ano pong inyong reaction dito, Senator? Opo, at unang dapat sa bayan sa na binibigyan ng pagtitiwala po kahit pagkano tayo pasok sa naman sa iba't ibang mga may saan patuloy tayong isip at ng paraan para makatulong sa bayan. Opo. Sige po. Basta, Senator, kami we're wishing you all the luck. Alam po natin, mahal pa rin kayo ng ating mga kababayan. Kaya po kayo napasok ng Magic 12, ma-maintain po natin ito, mas tumaas pa. We are hoping all the best for you. At pakiimbitahan na lang po, Senator, ang ating mga viewers at listeners sa iyong pong Facebook Live at sa mga lugar po ng mga bibisitahin pa po ninyo. Pagpapalamat sa inyo sa pinag-iisaka ng pagkakataon ito. Saan po rin nyo at ay po sila po nila sa pagkakas po na ito doon treating eksipan at lahat ay mga layo mga panukat ay siguradong pakikinabahan ng asang Pilipinas sapagkat sa kasalang silbing boss ng asang Pilipinas. Salamat po, Senator. Isang malaking karangalan po ang makausap kayo at marinig ng ating mga tagapakinig. We will give you another time, Senator, para mas maintindihan po nating mga tagapakinig yung mga isinusulong po ninyong mga magandang panukala po kung kayo ang muling mahalar po sa Senado. Senator Jinggoy, thank you very much, Senator. Salamat po. Salamat po. Sige, mga ka-action, si Senator Jinggoy Estrada. Tagaan-talan na siya time, ano? Next time gani sa kwanta bala maagigid bala hindi sa ano kay para nga mas matag bala ang aton nga pagpalayag kay kanugon bala sa aton nga although ngati na ulo intindihan nato na mga pahayag ni Senator Jinggoy, but I think another time itagaan gid siya no para mas maging matag ang aton nga pag-istorya sa kay Senator Jinggoy Estrada no. Actually, election doors may mamamangkot. Ito kaya ako masabat kay mga explicar ko ba lang iya nga pila ka mga kwan. Anami ako din mga lockdown ayuda, no? Ako siyempre kung naka-lockdown ka, may importante ayuda, ang ayuda, no? Ang Health Services Control Act. Ang nami ako ni sa mga workers, ordinary workers, ang ginaduso ni Senator Jinggoy nga sa mga napektuhan sang COVID-19, maka-avail sila bala sang abot kaya nga galastuhan sa ospital no masarangan bala kag abot kaya nga presyo sang bulong mo nang importante da nga bisan magmasakit ka nami gid wala masakit no pero bisan magmasakit ka
masarangan mo bala ang gasto, ang galastuhan, amo na importante dira, no? Yes. Sige lang, we will give him another time, si Senator Jinggoy, para mas maathag ang iyang pagpalayag sa aton nga mga ka-action. Doors? Sige ate, ang balita special to, walang-alang na. Alang-alang na kita, Sa no? Friday na lang ini. We Okay? tried our best, but our best wasn't good enough. Sige lang. Sige lang jutay nga kuan pasensya gid jutay lang na nga problema, no? But i-try na to liwat some other time, okay? Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, inyong mamatihan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, Direksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Aksyon Radio.